Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:40. Balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-anom nga adlaw sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kahanginan kabayuntang oks lang kita sining mga inoras, no? Sa sining adlaw mga kaaksyon daw ma-consider na gamat-amat ang aton sining mga kaaksyon, no? May mga establishmento, may mga mall diri sa Bacolod nga ginapanugutan na sa pag-amat-amat lang. Mga kabataan nga ginapasulod sa mga mall diri sa syudad sang Bacolod. Ang mga di pasayrong salakyan na pisar nga mayara pa sa gyapon sang mga ginpamutang nga mga individuals or gina-consider nga plastic barriers, pero may iba na nga nagkakas mga kaksyon, no? Ti amat-amat tunta lang ni kay siling sang iban mahina ang kalaban. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Gadinaguso sila. May mga caravans nga ginpatigayon ang pinaka mga kandidato. Hindi pa gid man mag-consider nga kandidato ni sila kay sa Pebrero pani sila iya ma-start sang kampanya, pero ti sa gyapon arana garo pamasyar kag naga pakita na sang suporta ang mga kandidato diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Sige, kamusta nga to sining nga mga kaakson sa sining adlaw diri sa mga kabarangayan kag kapurukan sa syudad sang Bacolod, kabayuntang nga oks lang kita sining mga inoras kalakip man mga kaakson sa aton sining nga mga kaakson sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaakson kalakip na sa oriental side sa aton sining isla sang Negros, no? Kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan kabayunta nga oks lang kita sining mga inoras sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Kalakip man nga ginakamusta tang mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaraso, sa isla sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan ni Antique, kag tubtob sa malabutan sa ato sini nga pag-broadcast. Kamusta kamo ya mga kaaksyon amon sa kanginan? Kabayuntang nga Oxman kamo, ti gamay-gamay na gid man no? Kung isip-isipo ng Regional Office 6 ang DOH nagpagwa sang bulletin or sang mga positive kag nagalayo, mas dako-dako ang nagalayo diri sa Rion 6 ikumpara sa nagliligad nga mga simana. Amo na sining ko nga basi kabayunta nga sa masunod nga mga inadlaw nubo na gid man ang kaso diri sa aton sa Rion 6, partikularmente diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Sa kinanda nako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa way mga obligasyon kag trabaho sa sining adlaw, tutok lang diri sa aton sining balitaan kay kaming bahala sa pagdala sa mga balita samtang nagapahunay-hunay kamo sa sining udto. Sa Kapitolyo Provincial balita ni Akson Brian Morden. Ini may kang tanan sa probinsya ho kalipatan sang nasyonal kun ari sila suno kay Vice Governor Jeffrey Ferrer ay pwedeng kuano ginakalipatan na sang nasyonal nga mga figures kung yari sila sa probinsya sang Negros Occidental ay pwede. Sige samtang Don Salvador Benedicto bukas na sa madamo nga mga aktibidad tubtob 70% sa mga bakunado kag may limitasyon sa wala pa kapabakuna pagpabakuna na. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, Bacolod gin-classify sang Department of Health bilang Alert Level 2 umpisa Nobyembre 5 kahapon. Mga kaaksyon timayo maning balita ni kay halin sa Level 4 na naog sa Level 2 mga kaaksyon. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita, gabalita ni Akson Eric Magbanwa, driver's license nga ginapangita sang isa ka truck driver motibo sa pagpatay sang GRO sa Barangay 2. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, duha ka ginaligal drug users na kuhaan sang illegal nga droga sa siyudad sang Silay. Kag bag-ong PIO sang Iloilo City Police Office ang bugal sang Negros Occidental managikan ni sa nakagi manihipe sang Escalante kag siyudad sang Sipalay kag na destino man sa Negros Occidental Provincial Police Office. Karon lang dugay-dugay kung sino ni hibaloon ta we have Akson Alvin Graba. Sa patrol nga balita, pulo ka mga jail officers sa Negros Occidental ginahanas para sa SWAT training. Samtang sa balita naman sa siyudad sang Sagay, patay ang 19 anyos nga live-in partner matapos ginbuno bangod sa pagpangimon. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, gobyerno nasyonal ginatalakay ang posibilidad nga himuon mandatory ang COVID-19 vaccine. Mandatory plus may bayad pa. Ang guaya sini, negosyo na, no? Samtang COVID-19 cases sa PNP naglabot na sa masubra 20 o 42,000.
Samtang syudad sang Baguio nalabot na ang target para sa COVID-19 immunity. Kag masobra 800,000 pesos nga Pfizer-BioNTech vaccine nagabot sa Pilipinas. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:50 na ang aton oras, mga ka-aksyon. Sige, like lang kag-share ang aton sining program by Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Balita Banat Bulig. I-share lang kag-like sa liog lang ta kag sa mga ka-aksyon ta ngayara sa www.aksonradiobacolod.com.ph sa mga ara sa website. Ipadala ang inyo sining mga mensahe kay tirahon tay na dugay-dugay, no? Plus ang yaraman sa YouTube, mga ka-aksyon by Aksyon Radyo Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta ho sang unang draw sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Sabado, November 6, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL sa sining adlaw 25 kag 17, liwat 25 and 17. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos tirahon to ng mga greetings nga ginpadala ninyo mga ka-aksyon diri sa aton sining pangalagad, no? May lang pag-monitor sa kay Sir George Gargasiran, no? Nga nagpamati sa sining odto. Sir George Gargasiran, thank you gida. Kag kalakip man sa aton sining mga ka-aksyon sa kay Melchorita Ferrer, Lilian Tadina, kay Robert Troma, Archie Baez, and Fernando Bongbong Narciso, no? May lang pagpamati kay Toto Fernando Bongbong Narciso dira sa Ibi Magalona, kay Noel Amar, Ana Sinoro, Martin Aling, Madam Virginia San Antonio Olpenda, kay Eva Gradas Materna, may lang pag-monitor Arnel Po Desamparado, Irene Ganti Juanites Pitua, and sa kay Flores Saldavia, no? Valencia Kinet, Fernie Espanyola, kay Joan Mil, kay Manjo Arnijo, kag Cards GV Lidesma, no? May lang pag-monitor sa inyo dira. Kag kalakip man sa kay Harry Quinyosa Hamilano, may lang pagpamati kag kalakip man sa iban pa naton nga mga kaaksyon, no? Kay taga Uma Ilonggo. Ay, pwede si taga Uma Ilonggo ba? Kay Evan N, kay Rochelle Evangelista, Aladin Nipes Villases, may lang pag-monitor, no? Si Sir Noel Amarga, tamyaw lang kay Biola, kag John Eras, dira sa Barangay Panukoy, may lang pagpamati, halin sa kay Noel Amar, kag Robert Roma, tamyaw lang sa kay Jeline Amar Roma, no? From Isabela. Thank you, gid Robert Roma. Evelyn Ipomusino, may lang pagpamati, Evelyn. And sa kay Melchorita Ferrara naman si Archie Baez tamyaw lang sa mga taxi drivers nga mga miyembro sang Operation Tulong Task Group, no, sang Aksyon Radyo Bacolod. Ayos si Buwidjo Linggo kag Riboy Alunan kag sa iyay nablo si Taboy Derla ang panamyaw lin sa kay Noel Amara. Kay Belia Villaruel may lang pagpamati Belia Villaruel, no? Siling ni Bilya, correct gid na sir, negosyo para makabawi sa corruption. Gani man. Ayos. Okay. Sakay Orintos Gerol, don't be fooled by politics of religion and bias, ibig again and again. Amot na nung tumod dyan, no?
Sa kayo rintos Gerol, no? Gerald Gadudo, Martin Aliling, may lang nga pag-monitora. And Noy Erwin Dicatoria Gonzales, ga-monitor na sining mga inoras. Kay Laura Del Andrada, kaaksyon na. Si Laura Del, blaga pasaway kay himom. Si Laura Del Andrada, kaaksyon na. Livy Logo sa Charito Heights, may nga pag-monitor, Manjo Arniho, and Harry Quinyo sa Milano. No? Dira sa sumag, ga-monitor sa Mtanga di Gamoa. Thank you, Gidare, Harry Quinyo sa Milano. Elvira Hilugo sa Charito Heights, Tagaumal, Ilonggo, may lang nga pag-monitor, ga-monitor sa Cadiz, Cadiz City, si Tagauma, Ilonggo. Tagauma, ha? Sige, thank you, Gid. Salamat, Gid. And Eva Gradas Baterna, may lang nga pag-monitor kay Nonoy Baterna Jr. kag kay Alea May, kag Altia Rose, kag Eden Car Sausa. No? Thank you, Gid. From Barangay Yubo ni. Elizer Yulo, may lang nga pag-pamati. Elizer, from Paranaque. Salamat, Gid, sir. Ga-monitor sila, no? Si Elizer Yulo. Robert Romara naman, no? Randy Romano, may lang nga pag-monitor dra sa Moises Padilla. Randy Romano, no? Thank you, Gida. Sige, karon naman ang iba na. Mahinang kalaban, daligid lang mga kakson. Matagtaray pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita Balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, las 11:59 ang aton oras. Daligi lang aksyon Alvin Graba standby sa balita sa patrol, no? Live
na sa tamang serbisyo. Natuanta si Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol na pulo ka mga jail officers sa Negros Occidental ginahanas para sa SWAT training. Kagiban pang balita gikan sa patrol. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action na Rex Inconfirmar din Major Attorney James Anthony Duhelio nga out of 15 ka mga jail personnel diri sa Region 6 na pulugid no ang taga Negros nga ginpili mismo ni Chief Superintendent Arnold Buenacosa Taga Bacolod ka na director mismo sang Action Alvin? sang DNP Action na Rex nga iga paidalog sa training para sa Special Weapons and Tactics Action Rex. And then sulod diri kay Chief Inspector Dohelio Action Rex ang plano diri sang inatiling operations kay mahanas ining napulo ka mga jail personnels. Aksyon na Rex, pasensya gid kay ari kita medyo hinayatan niya communication nabi. Oo, ipasar mayo para nga mayong imo nga pagsulod. Yes, Aksyon na Rex, si Subong ari na. Okay na? Aksyon na Rex na. Oh, sige. But anyway, Aksyon na Rex, ang plano diri ni Dohelio kag Subongman sang mga katapo sang BJNP sa Negros sa region nga mahanas ang ila sini nga ihibalo kag abilidad sang mga miyembro sa Bureau of Fire Protection Action Rex kay ang kalabanan diri sa Negros Occidental ang kalabanan nga magkalabanan diri over the backward. Kung amo taga Negros Occidental ang ni Tananeng napulo ka jail officer ne? Actually, taga Negros ni Di paano yung sa tabuk niya dagat siya, ma-training man sila? 5 lang tong ila. 5? O 5 lang ila Action Rex. Di pulo diriya sa aton. Oo, pulo diri sa aton. That is why kaya ang isa diri Action na Rex suno sa iya ang isa sa mga problema diri kay kalabanan kung may mga inmates nga nagapalagyo particular especially ang NODJ gagang ibang pa Action Rex. Parastos ang nagligad nga nakapalagyo to? Oo, pares to nagligad amo ta kapalagyo. Gani. Ang iba na sikop man. Pero ang purpose diri Action Rex kay suno sa ila isa pa diri nga amuning napulo ni gintrain o kung ginahanap sa karon para dala diri ang paglagas sa mga posible mga inmate o kung PDL nga baga palagyo. Ikaduha Action Rex kunti ang NODJ if you may remember halos may ara man Action Rex nga mga miyembro sang counter terrorist group o kung mga political detainee. Isa diri Action Rex nga pagatutukan diri sa ila sining special training Action Rex nga mahanas pagid ni sila especially sa pag-sport sining mga CTGs ni nga sa tion nga ini sila ang magapatigayon sang hearing sa ibang lugar nga kung kaisa maging problema sa dalanon kag kung kulang ang ihibalo kag ang training posible basi palagyuhan pa Action Rex. That is why sunod diri kay Dohelio kag base man sa mando ni General Buenacosa nga ang majority nga dapat i-training dira sa area sang Guimaras ang taga Negros. Sa taga Negros Action Rex actually may ari man diri apat actually ka mga taga Bacolod pero ginlakip na lang sa listahan lang napulo sa Negros. Kuno mo may taga Bacolod man. Yes sir. Oo, may araman pero Action Rex. ginbutang na lang under sa Negros Occidental. Yes sir. Amo na siya Action Rex pero ginalauman diri sang mga katapo sang Bureau of Jail and Management and Penology nga mas mahanas ang ila sining ihibalo especially sa pag-usar kining special nga mga weapon kag of course ang posible nga matabo o kung wala nila ginapangayo pa posible matabo ining paano nila himuon anong himuon nila kung sila liwat ang mapalagyuhan sang mga
preso Action Rex. Actually, ang tawag nila diri Action Rex is BJMP 6 Star. O kung bala ng Star bala Action Rex. Pero ang nagalid sa ila diri si Jail Senior Inspector Brian Donasco sa diin suro sa iya ini mga trainees magapaidalom sa sa kaadlaw nga specialized training, and that includes suro sa iya ining ginatawag bala nilang close quarter battle, ang marksmanship, ang proficiency sa ila sining pag-usar sang armas o firing, ang tactical bomb entry, especially ang ila sining tactical assault during sa kung halimbawa may hostage negotiation o kung may nagsulod sa ila sining building, especially ining mga ginatawag man nila Action Rex nga ang mga CTGs bala o kung Communist Terrorist Group Action Rex. Ari ang pahayag ni Major Jairus Anthony Dohelio. Ang aton nga star team sa BJMP, amo na sila ang aton mga elite special operating unit, expert sa mga VIP escorting, sila man ang nag-escorting during hearings ang aton mga high profile, mga high risk PDL naton. And at the same time, during mga manhunt operations naton, sila ni ang aton ginatas, no? The training proper will be in Gumaras, no? And until completed sa maybe around January na. Kaya ini specialized courses na sa may mga close quarter battle, no? Mga mamuna firearms proficiency, sari-sari nga training to prepare them, no? Sa mga critical task na ilatag sa ila. So especially sa mga takas naton. And we have participants coming from Negros. Actually, ang sa 15 nga ni Pulugin ang aton nga Negros kay by history ang aton nga mga takas mostly dira sa Negros, you know? That's why naging prioritize naton ang mga personnel from Negros Occidental. Anong ginalauhan ta ni Major? Hopefully, no, ang ma-equip pagid kag mapabaskog naton ang aton nga mga SWAT team, no? Kag especially ang aton nga mga CTGs, mas damo ang aton nga CTGs dira sa Negros Occidental. In coordination with our regional star team leader, si Jail Senior Inspector Brian Donasco, siya ni ang nag-manage sang bilog ng mga star team members all throughout Western Visayas. So any emergency, mga jail disturbance, upon request or upon information from our jail units, amon sila nag-responde. So hopefully they will be equipped and more prepared to face, no, mga challenges sa aton nga jail service eventuality. Action Rex ang kabahin din lamang sa pahayag ni Anthony Dohelio Action Rex. Kung makatapos na ni sila Action Rex sa ina sini nga training pagkakabigon ini nga BJNP Special Elite Unit nga especially ma-assign diri sa Negros Occidental. Pero isa ni ka team or isa ka seksyon ning ila sa ning grupo, daw mo lang ning ila sa ning trabaho. Yes sir, amo na ang ila sining kuan ang ila sining trabaho isa ka section. Kung halimbawa may jailbreak halimbawa o kung may nakapalagyong mga preso, Sila ning makuan tayo maayam. Sila no maayam. No, kung high profile naman Action Rex nga ma-attend ang isang hearing, sila man Action Rex ma-escort. Okay. So lantaon ta kung ano mangina epekto diri Action Rex kay Ismail Manik na pulo sa Negros, di malang dito sa Western Visayas. Report gikan sa patrol ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Akson Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Akson Radio Philippine Standard Time. Las 12:10 ang aton oras diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, lang Akson Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Life Extension Super Fiber. May
nga immunity. Rason nga madam. Balita una sa tamang serbisyo. Karon dugay-dugay ma-draw kita, may winner kita sa aton sining sa pamaskwa sang ERB. Karon lang dugay-dugay mahinang kalaban, preparar lang ang inyo sining mga komunikasyon dira, no? Kantuan taning balita ni Action Art Tayhupon, ini may kang tanan sa syudad sang Bacolod gin-classify sang Department of Health bilang alert level 2 halin sa alert level 4 ini mga kaaksyon, di ba? Umpisa ko no kahapon ini nga adlaw. Ambot ko na bato na sang syudad ang direktiba gikan sa DOH or mangindepende sa pamunuan sang syudad ni Mayor Evilio Lunadia ang ining tikang mga kaaksyon. Ari ang reporto upod sa kay Action Art Tayhupon gikan sa Bacolod City Government Center. Action Art. Good news para sa Bacolod City, magudgin konfirmar ni Vice Mayor Sid Familiaran as part sang advance information nga rabaton man niya pagi kay city or former city administrator kay executive director M. Ang Region 6 muni ang nagpagawa sang panibago karon nga classification sa nga Bacolod City nga nahimo na nga alert level 2 alin sa alert level 4. Grabe na wala magagi sa alert level 3 no nagrekta sa alert level 2. Sige lang bala. Pwede naman na yung Mayo man na hanggin pagwas ang regional office 6 kay ti daw nubo-nubo gid man yang kaso naton diri sa Bacolod do. Nagnubo-nubo na gid man. At least kabay pa tayo yun ni Action Rex. Gani man. Hindi kita magatag kumpiyansa. In fact, sila ni Vice Mayor Elcid, ginapabot yan na mapagwagit ang national IATF. Kay sila niya regional pa man lang niyang nag-confirm. Hopefully magkapagwa na gid sa official statement ang IATF sa panibagong alert level status ng Bacolod. Kag ang klaro nga guidelines kay sila niya ang ila information nga nagkuha sa alert level number 2 may mga pagkambyo yung mga nga i-allow Action Rex ang physical exercises. Ang buto ng kabataan allowed na sa mga mall Ang ginambal na gani sila nga basta may paggiginikalo ng pagbaloy niya sa alert level 2 ginalaw na lapit pa tayo rin kaya mo na siguro. O ti amo na yung Di chance kahapon, nagkaro dalagsay kita sa isa ka mall. Makita ta na actually ng iban nga mga kabataan nga may upod, mga ginikanan. Pwede man lang galito Hindi na kung may ara na guidelines sa gidalin sa nasyonal. Ang physical activities ba? Katulad sa paborito ni Action Eric ka basketball, pwede na base sa alert level 2 sila ni Vice Elcid. pwede na na. Ang ginaulat nila gid ng specific guidelines. Kasi sila nga kung physical na kag pwede na ang basketball posible. Pero namin gid kung may ara na sang klaro nga guidelines sa Ano ang Manila. ginapaabot ni Action Eric magbandwa mo? Mo naman yung pag problema ni Kat Bibing na sa Palukoy. Okay, gakagubang ring na sa iya kung mag-dribble sa ka mag-dunk mo. Hosto, kapila ni siya ginbutangan ng bangko, kaya hindi siya kapanao. Pagkakit sa ringkol, duwang ba? Nami nakita ni nga makakasbla niyo ang alert level ni Bla balik sa normal na. Sabi ko, ring gumakas. Nami, ko lang mo pagkita. Pero sa Vice Mayor, hindi kita yung magatag kumpiyansa kanya take note.
Ang Europe, amo man ang tabo sa next, nagmubo na gid sila do almost almost back to normal na pagpangabuhi upod sa COVID. Pero sa inyo grupo yan, halal daw lang yung epicenter sila bago sa Delta variant. Nari man ah. Sering nga kuan gid may ara kita may preparasyon gid kag hindi maghatag kumpiyansa. Kay parang na tayo yon tuloy-tuloy ang ligaya reaction Eric Magbanwa. Pareho na confirmation kag parayag ni Vice Mayor Elsie Familiar ng chairman sang local IETF. In the grade from level 4 to 2, the only difference is the age bracket, age limit. Under sa level 4 and below 18, 55 up. Okay. Should stay at home. Now, sa level 2, they are allowed, no? Including children, basta may kuwan lang, kung sa ila parents, or guardian, bago pag-iapong siya. Mga tulad doon kasi ang action art, kay basi may national na yung manaog na guidelines. Then, the mayor, makapagwa na sila. Kaya under sa level 2, I think may bago nga advisory mo na ining mga exercises, na physical exercises, pwede na mo. Like, ining mga basketball, daw po allowed na siya. So, lahat-lahat lang action art ang from the national with yung advisory. Region 6 pa lang na eh. Malabot ito sa national, makagwa ang national. Dapat hindi tayo maglatag kumpiyansa. Amo na ang palayag ni Vice Mayor Elsie Familiaran. Siningaw to tinag-meeting pangiho si hopefully marasan niya parimag-og karon nga advisory kag kabay pa magkadungan sila ang confirmation mismo kag palayag gikan sa National IETF para man mangimbasihan ni Mayor Piñudat Diaz sa pagpagwa kung kinahanglanon sa panibag-ong nga mga guidelines action rights. Tama-tama, tuntal ni para pag Disyembre bla, bisan paano makakuan ka ng Merry Christmas aw. Maka-display naman ito sa pusod, nagaginpintahan Ay. eh. Kung pwede na. Oo, gani man kay Kabudlay, itong nakaligad nga Disyembre, ti apisar nga mayara pag tililipon, pero ti daw kalabanan, pamilya lang tong pamilya. Nami nagid kon bisan paano magkatipon-tipon ang pamilya kag kakilala man, pero ti ara sa gyapon ang antaranay ah. Galing ka mo mayo man to kaya ko kuwan sa aton ang mga yado bla daw ay tipo magkanto sa walay nila ni may likaw sa COVID. Oh. Ikabay pa hindi pag-updan sa parents kung i-allowed na pwede sila kaupod. Gani, amo na ni gurong pang bakuna sa mga kabataan. Ambot pila nang nabakunahan nga kabataan dre ah? Ang away ko sa latest pa kay Doc Sorongol, kay kapon interview ko sa actually, pero sige itong ila pagbakuna sa Rex mo. Pero target nila, subong sila niya, sobra na Sa din kaning venue nila, SM? SM mo. Ito yara na may mga venue sila na different actually na mga kuwan eh. Bisan din ang magbayara sila nga ginabato na sa Rex. Kung magkadto, tira. Kag ang nami kay bisan ang kuhan ang kundi ang bata mapa-injection o kung mapabakuna, ang ginikalan kung wala mabakunahan, tinagadungan na lang sa bata nila. Gani man. At least nagadamo. Kag bisan dalagali sa Balago, kapon mga 300 ang tipo ni Kapi Harris. Nga nabakunahan dira, may mga kabataan, kag may mga senior citizen man, sunod kay Dr. Chris Solomon. Ang dapat niya mag-alerto, kita sa Mexican ang imot yan na permig sakit. Kag daw hindi husto ang pamuhin mo, inaya dapat taas. May RT-PCR test or saliva negative result pang gina-require aw? Ako fully vaccinated kay Action Rex, wala problema. Pero kung O kung nag-travel, fully vaccinated ka, pero kung way ka mabaksinan, kinanglan kagid nga ipagwa mo na, pero ti anon mo na ipagwa kay way ka mabaksinan sina? na alam mo lang mayon, tagatik ko na alert level to kung wala mga travel guidelines, kung interzonal, kalangkag interregional, kung anong guidelines sila makakuha. Ilang taon ta na karon sa under sa alert level 2 diri sa Bacolod,
lantawon ta na karon sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod, mabasahan nyo man na da siguro Gani kay i-check ta lang na karon kay City Adaman kay gamitan pa sila kung ano ang makam up nila dira. Kay to ang sulek sa mga travel guidelines so nga kay konsulto ng alert level po nga ginpagwa last time. Obligado ka gid kung hindi ka fully vaccinated na magpresentar sa imo negative RT-PCR test result mo. Kinahanglan mo gid i-presenta sa iapid sa imo espas sa pag-travel pasulod sa Metro Bacolod. Galing ti Metro Bacolod, way man check up. Ara sa Puerto? Why? Wala. Why? Kapila na ko nagpa-Puerto, kapila na ko nung pa-Iloilo. Pakita mo lang yung imong kuaning ispas. Na. Mula na saya. Kasi di nga check up, why na? Ay, sa ispas mo, muna lang day. Dala lang day. Gani. Na kompleto nga detalye. Sige. Balita gikan sa Bacolod City Hall. Ang kaaksyon nyo, aksyon at tayo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Kinaksyon Art Tayhupon Balantayan manikaron nga adlaw kung anong mga guidelines under sa alert level 2 nga himuon sa aton sining mga kauturan. Bantayan lang kagaro basa-basa lang da sa page sang Aksyon Radio Bacolod, no? Sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang nga maghubi na may dadi Sa tamang serbisyo. Nagtuantang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa Negros Occidentalo. Kalakipan sang nasyonal o kung ginakalipatan sang nasyonal. Karon nga ari sila dre, no? Ilabi ng mga kandidato. Sunod sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Kag Banwas ang Don Salvador Benedicto, bukas na sa madamong nga mga aktibidad, tub-tub 70% mga kakson sa mga bakunado, kag may limitasyon sa wala pa nabakunahan, no? Sige, iyaring balita ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa detalye, Aksyon, Brian.
Action Rex na pinapangdan lang ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga nagalipat ang aton sining mga national figures, no? Kung may Negros Occidental bala o kung wala Action Rex, ila binagid kung tapos na ang eleksyon, pero gakatingala man siya nga subong ari na sila, nagalagaw-lagaw na sa Negros Occidental. So no kay Ferrer dire daw ka normal na nagkatabo pero hindi manami sa Rosaya. Agaling kaya mo nagid man ang sitwasyon parabay gid siya kung sino man maganaog nga presidente sa pungsod Pilipinas nga ang Negros Occidental damo pakatama sang kulang dire nga mga proyekto para sa katawhan. Din-import ni Ferrer ang mga infras nga tumang ni kadamo ang kulang, mga farm to market road sa probinsya, agad nga mas madali ang pag-transport sang mga kararuton sa mga utod naton, education, kag madamo pa Action Rex. Dugang pa diri ni Ferrer, iyaman pag-ayuon kung sino magapungko nga presidente nga kung tani ibalik ang Negros Island region o kon NIR Action Rex. So siya kagwapo na tutani o galing giti may executive order gid lamang nga dapat himuan gid sang layi, dapat tutukan sang masunod nga presidente sang pungsod Pilipinas or sila diri mag-ayo gid nga dapat ibalik ato kay may dako ato nga mabulig Action Rex. Dugang pa diri niya nga magapili presidente nga makita niya nga may ara sang maayo nga tinutuyo sa aton sa probinsya sang Negros Occidental, hindi lang sa panahon sang eleksyon kundi sa tanan nga mga tinion. Ang aton nga mga kapusiran dapat pag-aasila sa kahit na galanon. Para natulog to, makadulog diri sa proper. Casualty nila iban pag-impartagi, pag-iyakulang, pag-isa in terms of health facilities natin. Inalanon na pag-isina para sa aton nga mga tauturan na may pa-problema sa ilang ikaayong lawas. Ikatatlo, bukangan pa mayo pagkahatag sa edukasyon, facilities naman sa education. Para nga mas maayo na hindi naka-abig kita pandemic, no, hindi ang sitwasyon di normal. So after nga nagapasulot na kita sa new normal, kailangan ara ang infrastruktura nga makatagan natin sa kaayong pasilidad pa natok ng mga kabataan, estudyante natin. Ang porosyon sa palayag ni Ferrer may ginmention pag hindi siya parte sa NIR, siya ining nagahuluhambal da nga suportado ang NIR. Siya daw ay nabagig kumaganahan sila magpamati kay kung suportado nila tani sa pagkakasini nabatian na nga ginhambal nila dayon. Din kakasubong pagkabuwas tani naghambal sila nga idya suportahan tani ibalik tani. Nabatian niya subong na nga may ara na sang nagahilapit nga eleksyon Action Rex. Sa ibang nga balita kung COVID-19 ang paghambalante dito ya sa Banwa sang Don Salvador Benedicto, nagpagwa na sang information si DSB Mayor Marcelin de la Cruz nga 50 to 50% sa mga kalan-an pwede na and 70% sa mga dali lang kay na utod sa aksyon na Brian Morden, kantuan ta dugay-dugay ang balita gikan sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa palayag ni Mayor Marcelin de la Cruz nga bukas na sa madamong aktibidad tubtob 70% nga sa mga bakunado bla. Aksyon Brian? Yes, Action Rex ang namuno pa 50% sa mga indoor nga mga aktibidad. Dapat protocol ang gihapon, tapos 70% sa mga outdoor nga mga aktibidad. Action Rex gin pahanugutan na ni Mayor de la Cruz sa Banwa San Don Salvador Benedicto. Ini bukas sa mga local tourists naton, domestic tourists naton, pwede sa makapadulong dito. Kag of course bukas gid sa mga taga Don Salvador Benedicto.
Ilabi na gid kung ikaw bakunado, mas maayo pagid suno kay De La Cruz Action X. Kung wala ka na bakunahan, pwede man gihapon product may ara sang limitation. In short, may ara sa mga abiso, ang mga tagiya sa mga establishmento, ang ilang siring activity sa mga unvaccinated pa nga mga personalidad nga nagadayo o kung tagadra mismo sa Don Salvador Benedicto. Na bangod sini ang rason, ara lang ang duha ka kaso subong nga positibo sa COVID-19 ang iya dito nga banwa ikumpara sa nagliligad to nga naglambot 30. So bangod sa hindi ginantuman kadako ang banwa susubong duha na ka bilog na lang ang aktibo nga kaso sang COVID-19. Kadlog ang padrin ni De La Cruz ginsulod niya lang kung ano ang guidelines nga ginpatuman sa national kay ang Don Salvador of course sakop sa Negros Occidental nga yara man subong sa alert level number 2. So ang ginamunan na dring bukas lang outdoor dili molohon ta lang dito pwede na makahampang sa mga bull games action Rex kaangay sang mga basketball ang labi na gid most likely volleyball ketting volleyball ya way manaya dumugay dira kalipan pa nga mga ara sang contact sports action Rex pulo pwede na dito paglagaw paligo sa mga resorts kag mag-picnic pwede na magkaon sa mga eatery restaurants kag kapihan meeting kag mga seminars kasal bunyag kag birthday mo ano yung pakasal mo kag peryahan kag playground mag-video kay Action Rex bukas na sa Don Salvador Benedicto. Damo naman ihubog. Amo na dapat hindi magsalig Hindi lagi na amo na ang balagod sa hindi lagi ta magsalig din panugutan kamo da. Pero ang social distancing kag ang kompleto nga health protocol amo gid hapon ang maga pangibabaw suno kay De La Cruz. Yari si De La Cruz angot na sini. 62% sa mga activities. O mga open spaces ka activities. Sunod na lang na ang kwan sa national break. Okay. Kag sa kwan kag sa province bilang kung ano na naman ko natin pag-open dito komplikado na na-follow ka na ng national bilang alert level 2 ng Negros Occidental. Kag subong man may man ang atong gobernador. Ang palayag ni De La Cruz angot sini sa katapusan nag-ayo siya sa taga Don Salvador Benedicto tani magpabakuna na Action Rex. May sulong barangay man sila nga vaccination program dito nga ginapatigayon sa sini nga mga tinyon. Balita sa Kapitolyo, Action Brian Model Report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Dagang salamat, Action Brian Morden, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang kay ari na nga sining winner ho sa ato sining sa pamaskwa sa ERB. Yos na mga kaksyon. Sige da, daligid lang mga kaksyon. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Yari na mga kaksyon ang atong sining winner from diri lang sa Bacolod gali ni bata pa 17 years old ni ang atong sining winner no. Hello mayong udto. Mayong udto man. Mayong udto si 17 years old ka no? Oo. 17 anyos no? 17 anyos ni sa tao. Konsulion guro. Sino lihog ni Madam? Sino lihog ni? Si Rita Doromal. Rita Doromal, no?
71 years old na. Hindi kay 17. Taga din ka gani, madam? Taga Purok Masagana, Barangay Sai. Purok Masagana, Barangay Sais, diri sa siyudad sang Bacolod. Kapanyaga ka na? O, bago lang din katapos. Ate, sige kung kapanyaga, kadugangan ta na 500 pesos para siguradong adlaw mo. Okay. Solved na solved. Madam Rita, ano ganing ginambal sa mga reporters pagkatapos ang report? Una sa balita, sa Action Radio sa Bacolod. Ayos Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. 71 years old naman ti mero insindihan nga daw gakalipat siya, no? Sige, Madam Rita, congratulations. Ikaw ang winner ta sang 500 pesos. Salamat gid, Madam Rita, nung mambal ta. Salamat. Okay, salamat gid, no? Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nakulbahan to si Madam Rita kay first time niya kuno mo. O sige sa mga kaksyon ta, may Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira
matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station in the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music. Ayos, may lang pagpamati kay Sir Amado Laduwad Jr. Draho. Tamyaw lang kay Soonia Budak pa Himulin Amar. Pamati man sa ato sining programa dra sa Purok Mati Numanon, Barangay Alianza, Bago City. Salamat kid Amado Laduwad Jr. And Ronnie Gordon, salamat kid Ronnie Gordon. No? And correct na Liza Monte Castro Narciso. Okay, nako para sa ginambalan. Mot nga way ni sa kuan na. Unay man gurong. Sige lang Taga Barangay Pandanon, DSB Dama, yung pagpamati lang, Barrio Garay. Thank you, Gid. No? Sige. Kagawa Dimbong Jo Campo sa Barangay Maaw. No? Idilaos. Kag Nanay Isabela. Sa Victorias, Maria Filo Baton. May lang pagpamati. Kag sa Migaya kay Floralisa Carbos sa Ispi Village, Barangay Kabug. Okay. Sa kay GR Mainit Rihon, may lang pag-monitor. No? Kay Vanji Carmona, ang mga bata bala sir below 11 di ba wala pa man vaccine para sa ila, tani kun ang upod nila pag travel kung fully vaccinated naman na exempted naman tani sila. Do may ambot kun sa next month pang kuana kun by January pa ang 10 to 15 no nga pangidaron. Di lang ko ka kuan sini no. Basta way pa nagsugod o 12 to 15. Sige. Okay, kay Jinky Dialagdon, may lang pamati Jinky Dialagdon, no? And sa kay Arlene Cabrillos, kag pamilya Cabrillos, kag hawod dira sa Hacienda Guba, Purok Dulunan, Barangay Maaw, no? Central Maaw. Zaira May Ponce Maranya, may lang pamati kay Mamaya Sinaida, nga nagpamati sa Action Radio, no? Lorenzo Lorino dara sa Concepcion Talisay, may lang monitor Elisa Arellano Idanio, kay Sherwin Hugos, kay Morina Isconde Sarasya, sang Barangay Sibukawan Isabela, kay Gracel Doroteo Latosa, no? Especially sa Latosa family, sang Barangay Estefania, no? May lang pamati Nining Grate, may lang monitor, no? Gian Resisio, kay Cone Esparecia Labaniego, may lang monitor, no? Dira sa Pandanon DSB ga monitor siya sining may inoras. Kay Madam Virginia San Antolio Olpenda, kag sa anak niya kay Rosland de Bison, kag sa pamilya kag Olpenda family sa Canturay si Palay, no? Nagagod nga pagpamati dira na sa Dalomo. And sa kay Donald Cabasag, Dennis Richard Tibor Roma, no? May lang pag-monitor sa inyo dira, no? Sige, dali gidang mga kaksyon na standbyan ay manumbalik kita sa dili gidamang madugay pagkatapos lamang sini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan.
sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018.
Aksyon! Balita! Banat! Muling! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa ato sining pangalaga this time ko ang tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Duha ka ginaligar drug user so nakuhaan sang illegal nga droga sa Nakbanwa sang Sinai kagining bag-o kagti dugay man diri sa Negros Occidental mo si Superintendent or Colonel Batiles, no? Ginhimo na spokesperson sa ICPO. May confirmation gikan sa Police Regional Office 6. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Yari ang kaundan sang report. We have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex, wala na nakapalagyo pa ining duha ka ginaligar drug users after nga naaktuhan sa mga kapulisan, akto nga nagasuyop sang shabu sa isa ka balay sa Luyupan sa Zone 5, Barangay Mambulak sa siyudad sang Sinai. May mga nagkaladakpan among sanday Ricardo Motos, 41 anyos, kag ang iya sini nga pakaisa nga si Jonas Baradas, 27 anyos, noon sa nagapuyo sa Purok Nuri, Barangay Rizal sa siyudad sang Sinai. Pero diri kay Police Lieutenant Gilmore Cuare, pagi man sa informasyon kag sa bulig, of course, no, sa mga pumuluyo, upod naman ang mga opisyal sa Barangay Mambulak, tigayon nga nadakpan ining duha action Rex akto nga nagasuyop sang suspected shabu, di nakuha pagid dariya sa ila action Rex. Ang isa ka dako nga plastic sachet sang suspected shabu, in short, isa ka bulto pagid action Rex nga nakuha sa ila, more or less mga 6,800 pesos ang bilisan siya mga nakuha sa ila kag ang drug paraphernalia. Now, sunod diri kay Quarry Action Rex, plano man kuntani sang duha nga magpalagyo pero wala na din sila ka palagyo pa kay na corner ining duha sang mga autoridad. Ari ang pahayag ni Lieutenant Quarry. That time, ara siya kabalay, aktual nga nagkagamit. So, muna nga ang kitaon man, kag may bantay monitor sa ila, so pindakop na lang sila. Ano pagkabig ninyo diri sa trend nga lugar? Nagabasaylo-saylo na sila balay. Pero ang ina nga balay, man monitor man naman nga firme man niya ginagamit. So, ang aton operative, galibot na. Kay amo na nga area, actually ang Mambulak nga area, pero ang mga kalabanan nga nadadakpan sa droga, dira gid ng area. Kag bisan ng kapitan da supportive gid sa amon sa pagmonitor. Hindi lang man kami, hindi lang man ang pulis da ang nagamonitor, pati ang barangay, in tandem man ang mga barangay official sa amon kag ang PNP. Aksyon na Rex, kabahin din lamang inisag pahayag ni Police Lieutenant Gilmore Cuare. By the way, Action Rex, nagpagimbulahan kita kay Police Colonel Leo Batiles, bala Action Rex. Siya ang magapalos kay Police Colonel Oldarico Garbanzos bilang acting director o city director sang Iloilo City Police Office, Action Rex. Lunes nga adlaw, acting ano? Acting ICP o city director. Siya ICPO director, hindi sa PIO? Hindi Action Rex. Actually, ang information nagikan mismo kay PIO nga Police Colonel Lieutenant Colonel Solis. Sino kay Arnel Solis. PRO6 niya si Solis, no? Yes, sir. Spokesman sa PRO6? Yes, Action Rex. Siya ang spokesperson sa PRO6. Sa diin si Colonel Oldarico Garbanzos, magaritiro na siya buwas nga adlaw. Ang November 7, kay Como Domingo buwas nga adlaw, ang formal nga turnover ceremony matabo na sa Lunes nga adlaw. Sa diin si Colonel Leo Batiles ang magpungko bilang bag-o nga ICPO City Director. Pero nasa niya siya diri sa aton Action Rex, ha? Oo. Sa Escalante. Oo, sa Sipalay. Yes, sir.
Tapos, kung madumduman mo, diri sa Aton Action Rex, nga PRO 18 kita sa tuanay, bala? May position man siya diri Action Rex. Oo, diri sa Aton. Kag antes siya, gin-assign, kag naging full-fledged colonel, dira man sa area sa Iloilo Provincial Office. Diin siya ang assign bilang Regional Headquarters Support Unit sa isa ka Division Action Rex. Antes siya ginassign bilang isa ka OIC City Director sang ICTO. Ari ang confirmation Action Rex ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Police Colonel Leo T. Batiles bilang Acting City Director ng Iloilo City Police Office. Pero ang turnover, matapo ini sa November 8, Lunes sa mga 2 p.m. Si Police Colonel Odarico Garbanzos, ang current naton nga City Director, mag-retire na ini siya. That is why nga pagkatalosan ini siya ni Police Colonel Leo Batiles. Yes, sir, kung nagtaon tagid siya, si Police Colonel Leo Batiles, daw kapamilyar na siya. Nasaan na siya diri, sir, sa Negros? Nasa dira siya sa Negros, year 2011 to 2015, no? Naka-chief of police na siya sa Escalante City Police Station. Pero noong 2013, nautod lang na ang assignment na sa Escalante City, tungkol naka 2 years siya, nasaylo ini siya sa Sipalay City. And ultimately, nagbalik naman siya dira sa Escalante City and nagtapos ang term niya dira noong 2015. And nung nag-Pro 18, dira ang Bacolod kag Negros, na-assign niya siya dira as Assistant Chief ng Regional Operations and Plans Division. Action Rex, kabahin din lamang isang pahayag ni Lieutenant Colonel Arnel Solis. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Akson Alvin Graba, reporting live gikan sa aton sining Negros Occidental Provincial Police Office sa mga ka-aksyon Una sa tamang serbisyo. May lang ang pagpamati sa kay Jana Costa, panyaga, samtang nag-monitor dira sa taga Purokpaho, Barangay Dulao, Bago City, bla. May lang ang pagpamati kay Jana Costa, no? Kay Wesley Borda, may lang ang pag-monitor, Borda, sang Barangay Tangob. Thank you, Gid Wesley, Wesley Borda. Salamat, Gid, no? And sa kay Leonila Tarosan, dira sa corner Gatoslao, San Sebastian, Inday Plaza, may lang pagpamati. Michelle Cordero, may lang pagpamati. Michelle Cordero dira sa Kabangkalan, sa asawa niya, si Sol Cordero. May lang pagpamati, no? Ayos, sige. Kantuan taring balita ni Akson na Eric Magbanwa, mapa-BCP o kitanay, no? Ini may kangtaran sa driver's license nga ginapangitabla sang isa ka truck driver motibo sa pagpatay sang GRO sa Barangay 2. Yaring kaudan sang report ni Akson na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Akson Eric. Yes. Ayo di purma. Hindi mo. Dopiho ba? Dopiho nga may pabuton pa, no? May haragin man. Ati, dasun pa ko yan.
Dasa simana, guro Ati, uy. Aras na nasa, kay dasa simana, ti pizza 8 na Pizza 9 o pizza 10 aras na guro Di pwede na ka-advance. Aras na kay di ma. Ayo di purma. Kay? Ha? Ubo sa tao. Ati pinahon gid man tuman. Naghalang lang nga daan ng baleran. Ay nano, Sige lang nga, basta importante buhi lang. Amo na lang tirada. Kag may nag-abot pa. Laban eh. Kung why not eh. Why na eh. Tamimi. Kay Ronar Hida Chava, kag kay daddy niya, may lang nga pagpamati da sa Banwas ang Valladolid. Ati pa siya may pamutol na siya. Ati laban eh. Kay Sherlins Arnaiz. May lang nga pagpamati, Sherlins Arnaiz. Okay. Muna ang mga dapat na pabuto, no? Laban eh. Si paring Ala na balis gani kag si John Cordobao. Ariman. Pare Ala na balis to kalawig na, no? Lawig na eh. Lawig na ito pa, no? Ayo di purma. Hindi amo. Kay Kapchad kagawad Jofred Galidao sa barangay ano na daman? Barangay Yubo? Diya. Nagpapati-bati ka, ha? So, namisi mo ba? Hindi kayo. Kinamarder mo ang lugar ni Kagawad Jofred kag ni Kapchad, no? Hindi nagwalang ko to na mislo ko lang Slip of the tongue. Ay, kabudlay mga likong isa, no? Oo, kabudlay sa ano man? Kabudlay nga wala mabutangan oil eh. Oil lang? Ang kuwan makina eh. Ayo di purma. Hindi amo. Ang tiyog, wala lang alang, yes? Okay. Muna ng tirata. Kung may oil, at least ang tiyog, sige-sige. Sapnot mo kung saan na i-pronounce mo kung saan mo. Sige, kasala kagani eh. Napopronounce pa, no? Laban. Parang irublis na da. Yung buyo na kaluta. Hindi amo. Ang tirata na sila nga, kaya arat na na. No. Arat na ang migot nga manok. Amo bligya migot nga manok na sa Libertad. Bligya puntok pao. Si Ruel? Paring Ruel? Si Roma. Busy pa sa guro. Ha? Busy pa sa guro. Why man sa gani kaminsahe di sa ako, no? Why man siya kami sa IC mo da? Busy guro siya. Busy guro. Tinapa na sa mayor. Ha? Muunta na sa mayor kay busy sa subong. Ay, mo unta mayor. May man na siguro mo mayor, no? Ayo di purma. Ubo siguro manok. Si Torres Alex, Nga may lang pagpamati, Torres Alex dara sa Purok Laurel, sa Mansilina. Ato na. Puerti. Si Kairos Flaque, araman, no? O si Migot Joseph Chuba, daw nga pabatsagaw. busy pa sa siguro, Manuel ko. Busy pa siya? Gani, Si Mami Opilia Oida sa Panukoy Mayong tulad da. Pagpamati da. Kagay Lodi, Kagawad Peter Maymay Noble, si Ma'am Larnie Aguilar Galio. Ano siya? Monitor si Ma'am Larnie Aguilar, si Ma'am Larne? Oo, monitor siya, Ma'am Larne, mayong hapon da. Tiway kita da? Ara na. Ayo di purma. Dini sa subong man? Si Ma'am Larne Aguilar, ara gapon eh. Sa diin? Sige na blayote, ko lang simo Ara na sa da. Ano ka man imo yung Mala nga pagpamati da. Ara na si Ma'am Larne Aguilar ya, matik na ya. Planggay na ta nga duwa na. Okay. Sabi niya, ng Christmas, hindi ko na palimutan. Ayo di purma. Ayo. Duwa na, no? Uy, nagid, may lang nga pagpamati da sa inyo, But si Tox Lopez, ha? Ti Arasan Miguel Giapon Muna mga tamayaw, pero may plakad na, bahala di pero mo. At mag-December yan, sigurado na yan, sinday Tox pa. Mo gani na, no? Si Mati, Si Mati Espina? Oo. Si Kapitol sa Dibla? Kapitol man sa grupo. Ang grupo. Pero di ba si Kapitol? Ay, bla mo. Ate ko si Kapitol na sinday Mati Espina, kwan, obra? Waya. Ay ba sila guro nga kwan? Negosyo gurong iya. Basta negosyo sa guro lugod. Ayo di purma. Day Mate, wala nga pagpamati da. Espina, kadamo sa dumdumon mo, si Inday Mati Espina. Ti uwi, kay kalagsa ko man lang nasla madumduman mo. Gani. May nga nadumduman mo siya, Ti kaya si kwan mo. Si
Ang nagabot bla kapon butang sino niya? Kaya nakita mo sagli sa kwan, sa video, sa sa picture. iya na picture Okay. Mayo man na kung once in a while tamyawon taman sila kay basig malipatan tabla nila. Magbinungguan na ito, sige nga, kukuha ka mo ka panamyos. Kita yaway, tayo kalipat. Sila kakalipat siya. Ang buta? Ayo di purma. Makilala mo si Inday Ani Calderon? Oo, Nanti ato man kapamatira sa DILG, binalbaga na siya. Do DILG na siya. Binalbaga na si Inday Ani Calderon. Ano mo na mga brush ta sa una? Gani man. Mga ka-brush ta sa una nga hindi ta na malipatan, no? Si Di na to dali lang. Si Kap Patrick Balihera, sa Barangay 1 sa Mamaylan, monitor man. Kap, may lang nga pagpamati na Kap Kilala mo na? Oo si Kap Patrick Balihera. Dugay nang kilala niya. At hindi ko na siya kilala niya. Ati, introduce ta ka. Si Kap Patrick Balihera. May aranaw? Ati, ang butang. Ayo di purma. Magpasor ka, guro. Singgit mo lang da paglabay mo sa Himamaylan. Kat! Kung ano din, galing former kapitan, padagan sa buong SB member, congressman man. SB member man? Sa Himamaylan, sa Agisan, si Abilosa? Makoy? Makoy Abilosa. Makoy Abilosa, Kap. May lang pagpamati da. Former kapitan sa Agisan, no? Hindi naman nasa kapitan, subong? Hindi na. Hindi na mapapili sa Congressman? Congressman mo? Bauti bungguan na sila ni Atty. Dino Yulo. Si Atty. Dino Yulo, Porti man Porti man Panggibman? Ayo di purma. Hindi matik na yan. Sikap Dino, si board member Dino Yulo pa iya. Board member. Bala ko ng iyang runner. Abi kong rasa yan. Ayo di purma. Si Ilti yang runner. Ate Ami ko tara si Ilti. Si paring LT pa yan. Kapatid si paring Ilti. Kalau semua ni siapa? Ayo di purma. Pabati-bati. Ano sila sa buka? Dili na Disimbre nga ano? Sino ning tupad balay ni Kairos Flaky man? Tupad balay ko na siya. Sino Kairos? Sino na si Kairos? Listener ta na? Listener ta ni mensahe di gani sa to. No? Basi si board member Goro Dino Yulo. Former SRA. Ati, mo na siguro mo silingon Basi mo na siya, hindi. Basi si Mako yung tupad balaya. Bilusa. Huwag ko kabalo kung sinong natumo din kay siningat tupad balay ko na siya. Din kapabi? Si board member Dino Yulo, gali. Okay. Sige, kaya. Thank you, Gid Kairos. Si Kong kapamati man? Congressman? Si Kasataya, si Greg? Si Congressman Greg? Oo, kapamati siya. Why? Luway man? Ti ari si Dan Atalde, di kapamati siya to, no? Si Action? Si Action. Ayo di purma. Ang Action niya, Action Radio gidya, no? Action Radio si amo na siya kapapili, congressman man. Sa Bacolod, encuentro kay Greg. Si Dan Action. Atay de. Ayo di purma. Sadya gini, no? Sadya gini ang Bacolod ni. Ti Mayor Ping kag Benitez man. Si Albi. O kasadya, no? Sadya. Pasadya ka na yung level, alert level 2 ta. At least na buin-buin na ng aton nga kwan. Laban ang aton nga sakripisyo. Makabulo basket at ni Action Rex. Level 2 na mo. Makabulo basket at unat-unat ng mga kaugatan ta sini. Kag makagulo golf nat kita sini, no? Golf. Ayo di purma. Golf. Paring Ruben, ay lang ang pagpamati Happy golf lang kagabi Sino? Paring Ruben. Ruben Tampos.
Aga kung sa monitor sa subong guro sa ato. Do hinumailan siguro ay. Rio Bentampo. Sa subong guro sa mamailan guro. Gani. Kati subong sa Bado ay man pusina mo. Gani. Ano lagi ko sa ka pusina na sila ka overtime na sa LTO. Gani man pero daw kwan man guro ah. Nakadamo ko dahil sang alubraho na nga ibutang mo sa kwan sa database nila da. Sa kagabihan na sila eh. Gani. Kung na basta pisan ka mong, no? Tinano ning driver's license ni? At yung driver's license. Nakita na ni? Ayun, di purma. Wala pa makita ang driver's license. Kaya mo naglayang ginapakita ito sang truck driver. Nga din yung driver's license, siya mo ning... Posible na nadala ni Guro sa pagkuha. Guro sa napatay ito nga si Rinalyn, maming to eh. Kaya kada mo damo, nagli-reklamo, nagli-action kay Rinalyn, maming. Ako na saan ka pang sakada ko na? Amo mo na ang report ka na ba ito sa station number 2. Nato ko damo na sa biktima ng mga truck driver. Tapos ang malipot nga kalipayan, mo na ginapag-igo ito ng action Rex, no? Pero amo nang ulihing investigasyon ni Post Lieutenant Junito Pastrana kay nagawa din sa investigasyon nila nga may ginapangita gali nga driver's license ining isa ka truck driver nga posible amo ni ang ginatumod nga person of interest nga may kalabtanan sa pagtiro kapag patay kay Rinalyn maming nga taga Santa Conchita sa gali barangay Bugang Banwa sang La Castellana. Siling ni Police Lieutenant Junito Pastrana although nga gamay man lang ni Axorex driver's license kaling kata siling ni Lieutenant Pastrana ti action Eric kung ang imo ginapangabuhian driver's license kung ikaw truck driver ka madulaan ka driver's license dito sa Nobla mapintuhan ang imo sining nga pangabuhi so posible amo to guro nag-trigger nga daw na init guro ning truck driver nga may lead naman ng puwersa to kasi sining nga lang sining prote amo nang ang panawagan ni Pastrana sa pamilya nga kooperasyon na lang tani ang ginapangalan nila kay confidential station number 2 mo si Lieutenant Pastrana nga masalubar nila ining kaso kung magkoopera ng pamilya kay una besto to espiado to si Pastrana to kay ang bangka ito ni Rinalyn maming to wa ito gin pautopsi sa pamilya mo ginrekta nila to kuha sa Bacolod kagin dala to sa ilang lugar sa barangay Bugang Banwa sa La Castellana. Bugang? Bugang? Dula Bugang ya sa La Castellana ya. Why Bugang? Why? Ano na lang yung sa Castellana? Ang Bugang ya sa Tubuso na ya. Ang Bugang? Di nga na butang ya La Castellana oh. Ang butang kung may Bugang, why Bugang sa La Castellana? Meron ko na bala niya Sagang. Sagang eh. Oo, La Castellana meron. Sagang guro. Report Bugang, Bugang eh. Paano na Bugang? Di basi sityo guro na sa La Castellana. Basi. Oo, basta Santa Conchita rin sa La Castellana kapauli ining napatay nito. So ay nga tiya mo na panawagan ni Lieutenant Pastrana nga magkoopera lang ang pamilya kay labang na bani sa binggo tani mong ang kaso I mean masolbar ini kamatagaan hustisya ang kamatayon sa nga biktima kasi sila ni Pastrana ya isit aside ang iya sila nga personalidad ang importante di kati ang tao patay na tagaan ta hustisya action Rex. Tiya mo nitong pinaka motibo gid sa insidente based sa investigasyon ni Police Lieutenant Pastrana. Yari sa interview sa Action Radio. Base sa pag-investigar ka, wala na ni siyang iban nga koneksyon, amo lang gid ni siya. In fact, hindi lang isa, hindi duwa, tatlo, kadamo na nga bisis nga mga tao nga kapangita sini sa iya because ang iya nga lang legal nga activity dira sa may Red Port. Alam mo sir, ang ining driver's license, although nga siling nga driver's license lang ang binga makuha sa driver nga agin patay gid siya. Dito ko na realize sa pag-investigar nga ang driver's license amo ning palang abuyan sa mga truck drivers ina mo. Once nga wala ka driver's license, no travel. Ang pinaka-latest niyang atong biktima niya before pa to sang kalag-kalag daw mga 27 siguro 28 nga na biktima nadula na ang license. So, atong tao nga to, gutuman to. Isa kasi mana, paano karon kung may pamilya? Palabanan sir nga mga truck driver ta, indigin man sila may kaya sa pangabuhi mo. Tungkol sa kainit, kag sa aktividya. In fact, gani, sa pag-investigar ta, dira sa palibot, kinakonsidered na ng biktima ta as nuisance dira sa lugar. Kasi may mga bago nga truck driver, amo naman na mabiktima siya, except sa mga iba niya nga nakakilala na siya, wala na tagi na spot. So there are hundreds na drivers diri sa reclamation ang mga aktibidad dira. Pila ka truck sinadangga, sinambuka ta muna. But silingon sir nga there is possibility nga ang naghimo sang krimen mismo man ang iya nga nangin biktima. Yes sir. Amo na. Diba, Action Eric, once na mapiktuan na pangabuhi mo, hindi lang ikaw, pati pamilya mo, wala na sang kaunon, may tendency. Amo na mga possibilities nga ginalantaw ta.
Actually, si Police Lieutenant Junito Pastrana ang leader nga nag-isusa sa sining kaso. So, panawagan niya sa pamilya dira sa Castellana nga mag-cooperate lang sa ato sining kapulisan kay kung mag-cooperate ka mo, laban-laban matagaan gid sa justisya ang ining kamatayon ni Rinalyn Maming. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magmamanig report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Constipation ang problema ninyo. Balukang constipation is a mother of all diseases in Balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kay kantuan tanay balita ni aksyon na Roger Gotib mapakadis kita na no? Ini may kang tanan sa Sagaybla patay ang 19 anyos nga live-in partner matapos nga buno ini bangod sa pagpangimon ng hobo na no ining sitwasyon ni man. Amuning kabudlay pa sang sitwasyon. Galing kiti kung may dumot kabudlay. Kag kung may inimnan, kabudlay man. Matrabisiya gid. No? Ibalaon tarang report ni aksyon na Roger Gotib parte sini. Yaring kauntan sa report ni aksyon ni Roger Gotib. Aksyon Roger! Action Rex, patay ang isa kalibid partner 19 anyos sa edad matapos kini siya ang buno sang iya sining libid partner man nga napangindaron man sa 21 anyos. Natabo ang insidente mga alas 9:40 takna sang gabi kagabigid lamang sa bayan sang St. James Village sa barangay Old Sagay sa siyudad sang Sagay. Ang biktima gikilala ini kay Mary Jo Adolfo E. Villarin kag ang suspect naman ang gikilala kay Joseph Catalbas Ilobaton, 21 anyos. Ang report nga ang biktima buno ini sang iya sining libid partner makapilagid kabises sugod multiple stab wound ang iya sining angkon sa iya sining kalawasan. Kag gindala pa siya sa bayan sang hospital apang ini ang gindeklarar naman nga dead on arrival. Yara na karon sa kamot sa kapulisan. Ini si Kid Joseph Catalbas ang suspect matapos nga nagresponde ang mga katapos ng Sagay City PNP sa pagpamuno mismo ni Police Lieutenant Abon Diaz sa supervision nga mahatag man ni Police Lieutenant Colonel Albert C. Sunod kay Police Lieutenant Abon Diaz ang Deputy Chief of Police sang Sagay City PNP. Beso. Tapos ang suspect mo, sir, ano man yung kami-kami, naman yung ang suspect. Ay, balik ka. So, ano, sir? Ano, ikaw yun lagi, sir? Ang ilang initially, no, ang motive sang pagbuno niya, silos. Silos? Silos, sinalaki, oo. Damo, pilas ko mo, sir? Wala ko. Confirm, multiple stab wound. Ang payag sa nga dito si Chief of Police sa Sagay City PNP may katalan sila sa ila tinto nga pag-responder. Sa diin, hingagaw na mga gindala sa bayan sa Alfredo Marañon District Hospital ang biktima pang si Dr. Ku. Amo ang nagdeklarar sini nga dead on arrival na ang biktima sa amo nga hospital. Wala ko na lamang sa palabuton nga Lunes ang pag-file sa nga kaso batok naman sa live-in partner nga mo ang suspect sa pagbuno kag pagpatay. Action Rex, aton sila mga kaaksyon para sa mga kaaksyon
sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdaling na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio.
sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, 1:36 ang aton oras, daw lang kaalang-alang nagita sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad sa aksyon, balita, banat, bulig. Kita-kits na lang tayo siguro sa Monday, kay alang-alang ato sining tiyempo. 49 dias na lang ang nabilin before pa man mag-Christmas Day, kag 56 days before pa man mag-New Year's Day, mga kaaksyon. No? Sige, standby na sa This Is My Life. Higasunod sa Dili Lamang Madugay, upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon